Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pitsa 11 na bulan sa Nobyembre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 66 anyos nga senior citizen ginpasakaan na kasong paglugos matapos ginhimuslan ang 12 anyos nga bata nga babae. House Committee on Economic Affairs ginaproba na ang hagna magapatukod sang Bacolod Special Economic Zone. Site inspection sang DPWH ginpatigayon sa Plupandan angot sa Panay Guimaras Negros Bridge nga proyekto. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpahayag ni Prosecutor General Benedicto Malcontento nga na-consolidate na ang mga murder nga reklamo sa kasong pagpatay kay broadcaster Percy Lapid. Dua ka murder complaint ang ginfile batok kay suspended Bureau of Correction Chief Gerald Bantag, Bucor Official Ricardo Solweta, kag pila ka persons deprived of liberty. Ginfile man ang murder complaint batok sa nag-ako nga gunman nga si Joel Escorial. Ginkumpirmar ni Malcontento nga may gintukod nga panel, may 3 ka miyembro nga ginalakipan. Nanday Deputy State Prosecutor Olivia Torrebillas, Senior Assistant State Prosecutors Jose Cristina Dugay kag Charlie Gohet. Sang Miyerkules, ginpahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga dapat magapadayon ang investigasyon sa sining krimen. Gaduha-duha ako nga pati si Presidente Bongbong Marcos daw may ideya gid nga luwas kay Bantag, may mataas pa nga isa ka opisyal ang mahimo ang utok-utok gid sa pagmando agod patyon si Percy Lapid. Daw gadalom samtang galawig ang isyu, amat-amat ga kahublasan ang pila kadalagko nga mga personalidad sa likod sining krimen. Puerte, no? Budlay gali kon poderoso ang matapakan mo, kon medyo posdakan mo ka komentaryo, bala ang ipusdak sa imo. Amak mo nga perteto si Percy Lapid mo, pati balay ni Bantag, inakudakan niya mo. Nya nagmanggad ni siya bangod kay mo ni nangin Bucor Chief na porte ang anomalya, mga aligasyon kalamalamaan sa sulod sang bilibid. Ti siling ibantag sakit kuno ba tiyagon amo na isa sa mga rason suno sa ligasyon nga daw siya ginatudlo mastermind sa pagpapatay kay Percy Lapid. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Rekta kita sa palibot sang syudad sa Bacolod, rekta kita sa pila ka mga report ang Bacolod. Kamusta subong? Biyernes subong, kamusta mga merkado, kamusta mga biyahe, kamusta na kabilugan sa syudad sang Bacolod. Observation report sa sini nga kaagahon. Balita sa pato. Biyernes subong, si Action Eden, no? Sigurado. Basta magsinya si engineer, okay na. Wala na iban. Ang nagaman sa patrol subong, si Action Eden Aboso. Action Eden, good morning. Gahibi naman ang kalangitan, Action Fred. Pero Anong kabangdanan? Kuan sa nasubuan sa wala ka kuno gyapon nagkadto sa imo kakaladuan para matan-aw imo te. Kalay!
sabi mo, hindi ka madumduman. Kala, Pero, kada man action Fred, nang tulutalit hilang man, pero do gulugal ang aton siniya kalangitan. Isatan sini magka-action, magwa ka mo ganit sa inyo balay, dala na lang kamo sa protection sa inyong alawas. Kay, ang payong pwede masulan init mo, bitpita na lang na. Importante, safe ikaw, hindi ka mainitan, hindi ka maulanan. Sa bilog nga adlaw mo naman nga paglibot, pagbaka-baka, pangita kwarta. Baka-baka lang man taksyon pa, hindi ka pangita ta kwarta mo. Kay para, mas mabuhi, gid sa matag adlaw nga tanan. Kay man, nagamahal, lagid ang aton sining mga balaklon action Fred. Wala ka choice. Ito inanan mo baklot, kung mayo, tanay kon, pwede ka lang nagkaon ka lang action Fred ng puro kamote ni sa or mga kararoto ni Tinamis lawas na. Gani. Kamuti, saging, ang mga utan na hilaw, usangon mo. Tambok ka ni baboy, kabaka, karabaw, kita pa. Grabe, no? Pero may action Fred, may kasawi mo. Nga, super hilaw, hindi ba tanan na utan. Sim mo lang gamay, Kaya na. Labi na hindi ko sa action Fred magluto. Dito sa Japan, laban hilaw eh. Inaputos lang sa dahon sa mga utan. Laban isaw-sawan lang to kag tapos hilaw kalabanan dito. True action Fred. Pero tayo dire sa ato ito nabudlayan ta magkaon sa muna kay mambasin di tayo hapon niya. Tigis gastusugid. Kaya ang isa ka ingredient, impunan pa iban nga ingredients para mahambal mo nga namit ang imo sininakaon. Di bali bala pigado, di bali nga utan na inakaon mo, basta namit lang. Amo na da importante, enjoy ka. Kaya salamat na lang ang may ginakaon ka pa. Correct. Kaya ang iban gani, wala na gani isang may ginakaon, ang iban gani mas ginapili na lang nga magpanya. Ang election Fred ka, o may interview ko tuligad, mga hingaan ko pagkaon, election Fred. Gakaon sa alas 3 ang hapon, para tingob iya pamahaw, kag panyaga, tapos ang sunod yung kakaon, alas 10 or alas 11 na kung sanggab, isa ganin, hindi pa malagpatan na, pagkabuas ang mga yapon, Galing kay hindi naman patamaan na muna wala katipid, kay ba, sukton ka naman sa imo, sininga mga acid ra, sa imo ulcer, Tiyan mo naman yapon, pa-doktor ka man yapon, mas nagasto na gid. Health is wealth, mga ka-aksyon. Amo na nga dapat, maghalong-halong kita sa tanan nga oras. So, Fortune Fred, do tawhaya, aton sininga dalanon, although nga for sure, ang aton sininga mga estudyante excited nga magsulod sa ila sining eskulahan sa mga adlaw kay last day naman sang klase, kag ma-enjoy naman sila sang ila nga weekend action Fred, no? Observation report talin sa patrol, action Ida Naboso, una sa balita na sa action sa Bacolod, action radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. Ang tangkong apan-apanon mo sos pertes pagganamit. Paborito ko ni. May ara ko ni galuto so nga perte kanamit magluto sang apan-apan baw sa pagkananam wala tupong. Ang isda subong nga mo ang mahal-mahal gali namit man no. Ning mangita ka inid bala ba tulahon mo, batuan, paitan, tangkong sos, kampyon nga pamahaw karon nga aga. Kalin di prinsa lang kung may unod bulsa mo. Kung wala unod bulsa mo, ati okay lang. Medyo init ka lang tubig, butangan jutay asin, pagkatapos medyo butangan uga balingon jutay, okay na. Kag higop-higopon. Ang simpo na mo so na mumala na namit man. Ano mo na kay natao kitang imol Action Radio Philippine Standard Time las 4:31 na. Kay Milili Uligo, good morning. Kay Martin Aliling, kay Ryan Bilio, kay Aileen Marlingko, subong man, good morning kuno kay Ma'am Vanessa Star kag Doc Mat Mayo, Jinke de Alagdon, Noel Amar kag Alex Montisa, siling ni Milili Uligo. Si Angela Gayudato Castillo, good morning. Kay Helen Isco Sarita, good morning. Tamyaw lang shout out kuno Sarita family, Alpay family, Isco family,
nagamonitor sa Murcia. Kay Doy Artor, good morning. Pamilya Dison Istorque, Daniela Diom kag Dihada Family. Sige. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning man. Kay Milvin Piñapel, ang ilagay nato Castillo, Tamyaw ko Maricon Castillo, Gloria Moreno sa Birot Limanon, Katagabanga Tutong Uno Barangay, Pilisa, good morning. Kay Salvador Tanalion, good morning. Kapitan Ditib, Tamyaw ko Sophia Angel Tanalion, nangamonitor sa Pontevedra with love. Kay Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan, good morning. Kay Niliana Sabran, gamonitor kami niya, Barangay Tagok, Sabran Family. Sige. Kay Billy Albay, good morning man, pangapita. Aga pa di gamo, korek. Kay Ruming Estrabon, Hidalanga morning. Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan, gamonitor man. Kay Jonathan Renaxi, good morning. Pa-shout out pamilya Iskaner sa Purok Durar og Barangay Mailom Bago. Kay Cathy Bear, good morning. Kay Imbong Dio Campos ang Barangay Maaw, good morning. Dali lang, ang libre bala. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis anak, ano nang nahuya ako mangulam. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gahulam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko per may makamit, tapos, kakulbaan ko per may kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Ang isa sang manami nga gintalakay dito ang hiring sang Pinoy nurses para sa Erdelre Medical Care sa Cambodia. Damayo ni ang aton mga nurses nga magkapadulong dito sa Cambodia. Ti medyo ginaplastar man to sa aton presidente ayo medyo maayong relasyon sa tunga sa Pilipinas kag Cambodia ang negosyo sa magtimbang nga bahin. Si Bongbong Marcos ang aton presidente basta may imbitasyon sa iban nga pungsod wala iya ginabalibaran. Lakat dayon panglugayawan dayon. Mayo man kon ang pagbalik madamo bala nga mga kayuhan ang madulong dire sa pungsod Pilipinas pagi sa aton pagpakigabyan sa iban nga kapungsuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:50 na. Ba si Artandoyo muning kuno kay Maninoy Atunyo kamuning pamati si Christine Danyuso. Good morning man from Barangay Banga, Don Salvador. Benedicto ba si Primo Dan Haliko. Primo, good morning. SJGS, mayong aga man. Kay Role Lagyap, morning, monitor kami dia sa Purok Paho sa Pahanukoy. Taga Pahanukoy da, good morning. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary
of the annual Balik Eskwela program? The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhik, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko mag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir
madamo kay salamat sa inyo madua ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no na kabay ka kaluyan sing mahal nga Dios magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ang inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, tagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk. Basi ma-realize nato nini kung pamatian tang dole nya basi pa lang kay ang inflation grabe tigasinggitan ang mga worker nga kung mahimo pa sakaan man ang sweldo siling sang dole basi kon talakayon ini sa masunod nga tuig. Dali na lang nasumbulan Disyembre na pagkatapos Disyembre 2023 na. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maimpa siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Ihanap na ng Sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Muna ka naman. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Diba, sis Lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya.
May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas Ay Julpa Caritatibo, tamyaw ya ko na, si Bindol Pamilya Rolando Kulot Caritatibo, Clint Cyrus Galas, sa Barangay Robles, La Castillana. Si Judge Napjaman, tigabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos, Kagbab Rancia. Toto Raul Alibuga, galadlad na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Mailang nga pag-upod-upod, tagsa kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasing 5:09 na. Pasudlon ta na ang report sa porsa sa ngaton kapulisan. Ariho, 66 anyos, senior citizen na, ginpasakaan kasong rape baw. Matapos ginimuslan ang 12 anyos, bata nga babae baw anuman si Lulo. Pulis Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office, nakuha sang 66 anyos nga senior citizen ang iya sini premyo matapos ginpasakaan niya sang kaso nga rape sang kapulisan sa Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk. Sunod sa kay Police Lieutenant Porcia Niliosan, WCPD Head sang Bacolod City Police Office, positibo sa sexual abuse ang 12 anyos matapos ginhimuslam sang 66 anyos nga senior citizen. Sunod kay Niliosan, Action Fred, nagligad pa nga tuig ang unang insidente nga paghimulos sa biktima kag nasundan pa ini sining bulan sa Nobyembre sining atuig nga naabtan gid sa Iloy sa biktima ang iya sini bata sa puluyan sang sospetsado nga iya ginhagad ini panyaga. Dito na ka nagpanugid ang biktima, rason ko nga nag-report gilayon ang Iloy sa biktima sa kapulisan kag naaresto ang sospetsado nga ara karon sa custodial facilities sang police station number 8. Sulod kanino sa Action Fred, napasaka nila ang kasong rape sa City Prosecutor's Office. File na ginawa na nga ito nga kaso sa aton nga 12 years old na rape victim. Rape with Sir Eric, no, RA 8353, na-file na inquest sa aton nga investigator on case. Ano ang mga circumstansyang nagpabakod sa inyo kaso sa pag-file sang rape case, ma'am? Kagapon na pa-medical na ang bata, kag so na may arata na result na-release na ang resulta mo ito nga na pasaka na ang aton nga kaso. But sila nga, ma'am, nagpositive sa sexual abuse ang bata, ma'am? Yes, sir. May findings ang aton nga doktor, ang mo ito nga na padayon din pasaka ang aton kaso.
Paano ma'am na-consummate ang ining kaso nga rape, ma'am? Anong plastada? Suno sa aligasyon sang aton nga biktima nga ulis siya sa sang aton nga suspitsado, imbitaran siya nga manyaga sa balay sang lalaki. Tapos amo to pagkatapos siya kaon amo to may sofa kagin hubahan siya sang iya nga bayo. Dito na siya ginumpisahan mulis siya sang aton nga subject person. Hindi ka naman isa ka beses, first time na natabo sa bata, ma'am. Bali sunod sa iya nga hindi lang ini ang primero nga beses nga natabo siya kundi nahimo naman ini sang aton nga suspitsado last year 2021. Ugaling wala siya nakapanog itungod nga gina-prep siya kuno sang aton nga suspitsado. And paano sa ulihi, ma'am, nadiskubrihan nga nahimuslan ring bata? Bali pangita siya sa iya nga iloy. So may nakapanugin nga ang bata ato dito sa balay sang suspitsado. So iya ginakatuan ini kagin tawag iya ini. Kag amo man to dayon na batian man sang bata amo to gulpi man siya dayon nga nagwa sa balay sang aton nga suspitsado. And ang bata nanugid man sa ulihi sa iloy, ma'am, sa natabo? Oo, nanugid siya kagin pamangkot man siya sa iya nga iloy amo to nga naghimo sang reklamo ang iya nga iloy dito sa aton nga police station. And immediately gin-apprehend na suspect, ma'am? Yes sir, gin-assisteran man sang aton nga mga kapulisan dito kagin ang aton nga suspect para imbitaran para makasabat sang iya man nga reklamo pa sa iya. Action Fred, si Police Lieutenant Porcia Niliosan, tagapamuno sa Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk sa Bacolod City Police Office. Report kika sa Bacolod PNP. Ako naman si Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita oras aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:13 na. Dirty old man. 66 anyos sa bawa. 12 anyos ang ginimuslan. Ano man? Ay ho. Kay Jen Hisolgon, good morning. Tamyaw ko akong sister. Si Herminia Maluto, happy birthday. Today, baw. Kay Herminia, happy birthday, gid. Kay Juan Cordero, morning. Baw, sudan ko rabanos kag balingon kag kamatis baw namit na. Bukanan namba. Kay Jubal Trinidad ba? Suki tani si Jubal. Adlaw-adlaw. Kay Armando Gabang, morning. Liog tamyaw sa mga upod ko sa una sa Barangay 4 Sudad sa Bacolod. Sige. Morning sa inyo da. Kay Aileen Biligorio, good morning man. Kay John Serna, mayong aga lang sa tanan nga FB Live. Kagakon pinalangga nga si Chippy Serna. Sige. Kay Lubik di Laluna, morning, ari kami di monitor. Pangapita. Alin kay Pato, kag Ruby di Laluna, sa Barangay 30. Sige. Basi Banisa Mayo, ari siya. Good windy afternoon kuno dito sa ila. Pilmigi kami yaga monitor sa imo program. Salamat geda. Sige. Wala sang anuman Basta ara kamo. Ari lang ako dire. Okay. Si Star from Minnesota with love. Kay Idi Laos, kag Nanay Isabel, good morning. Kay Mario Olvido Aquisa. Asinda Lugay. Tamyaya si Biray Igid Palermo. Sang Cambaros, Pontevedra. Sige. Kay Bing Bagatila. Liog tamyaw kay Marietta Sulinap. Kag Moroy Rodriguez. Sang Carmila Talisay. Thanks, Gid. Kay Toto Tatanda, good morning. May lang pag-monitora. Tagsagid kag kaagaon. Kamusta da? Kay classmate Efren Pompirada. Kag Nets Alarcon. Morning da sa inyo. Kay Philip Bilisa sa Murcia. Si Parikinit Pabunla. Kami kitanay ba? Kay Marvin C. Good morning. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Huriliaga Bugtaw na ni. Kay Richard Cagto Dubino sa Barangay 4. Si Paring Istoy querido. Kamusta ka? Walking ka na? Walking para nga mapagsik kag mabakod ang kalawasan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 37-30. Una nga bula, resulta 37 kag 30. Second draw, 38-21. Ikadwa nga bula, resulta 38 kag 21. Third draw, 17-32. Ikatatlo nga bula, resulta 17 kag 32. Rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kita. Ang jackpot 29,599,369. Ang jackpot 29,599,369. Ari ang kombinasyon in any order: 12, 41, 30, 39, 19, 33. Resulta sang 649, 12, 41, 30, 39, 19, kag 33. Sa ilo kita, 642. Ang jackpot, 5,940,000. Ang jackpot, 5,940,000. Ari ang resulta in any order: 32, 31, 15, 41, 17, 40. Resulta sang 642, 32, 31, 15, 41, 17, kag 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Kay Evelyn Sinaonda, good morning. Ga-monitor sila ni Lani Hulagay, sang Purok Gaisano, Barangay Alihes, Ciudad San Bacolod. Kay Renato Itabag, morning galia. Malubulu, Kawayan, ga-monitor sa Aksyon Radio. Sige. Kay Aida Alunan, good morning. Okay Tamyaw ko sila ni Diding Nildo Bunjing Alunan, Alan kag Lourdes Villarite, Henrita Garcia sa Barangay Granada, kag kay Miga Jo, kay Dodge Dalida, good morning. Kay Perla Dalida, kag kay Sinika Mahilom. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning. Kay Mirian Joso, morning da. Sa bata ko, si Mariel Rudmark Joso, Rodrigo Joso Jr. kag Rodrigo Joso Sr. Barangay San Agustin, Isabela. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Sa asawa ko nga si Annalyn Evangelista. Kay Eljan Cabudillo Paborada, good morning. Monitor lang morning sa pamilya Paborada. Kay Chow Estrabon, good morning man. Kay Angelica Haranilla, good morning. Patamya akong Papa Renato Haranilla, kag RJ
Galimgayo from Hacienda Macamig, Barangay 1, El Lopez sa Silay City. Kamusta ang kapihan? Si Munsing Syuko naranada kadadlaw, si Joel Perido gapas na da, si Jubert Carion, si Mayor, si James Patalagsa, si Bida Tumbos ga pangapi pa da, si paring GC Sindico, Bibitan, Roger Aguirre, gapit-tapit pa da si Paricano Rivera, si Toto Nestor sa Concepcion Talisay. Good morning man. Ang mga minsteda kanday Boy Bala, Dot Sullivan, Munit Rujas, Nelson Distrito, Jok Torres, kanday Larry Benitez, si Maral, si Pareed Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, kag si Paul Ding Hipes. Doon mo na sada ang mainstay sa kapihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilang ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa PM na ginatawin sa aming
hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar. Committee on Economic Affairs ginapruba na ang hagna nga magapatukod sang Bacolod Special Economic Zone. Detalyo po di Action Art Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Ginaprobahan na sang House Committee on Economic Affairs ang hagna nga magapatukod sa Bacolod Special Economic Zone sa regular meeting nga ginpatigayon sang Kongreso. Sa FB post ni Congressman Greg Gasataya, sa tion nga mapasar bilang layi ang House Bill 292, ini ang makabulig sa pagpasenso sa ekonomiya pinaagi sa pagpadamo sa lokal kag foreign investments kag exports, lakip ng paghatag sang dugang nga trabaho sa pumuluyo, pagpasaka sa value sang mga property kag duta sa aton syudad, mas maayong nga sweldo sa mga empleyado kag pagdamo pa sang business opportunities. Para kay Gasataya, ini nga development ang makabulig man sa padayon nga pagbangon sang ekonomiya bangod sa epekto nga gindulot sang pandemya. Ginpasalamatan man ni Gasataya ang suporta ni Congressman Gerardo Valmayor kay isa man ka negrosanon kagamong chairman sang Economic Affairs Committee, Congressman Kiko Benitez ng 3rd District, Bacolod City Government sa pagpangunan ni Mayor Albi Benitez, lakip na ang Philippine Economic Zone Authority. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Jory ni Pamusino, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Jubal Trinidad, kay Manuel Miraflores Cuales, morning. Watching from Sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan. Kay Ana Sinoro, kay Jima Taguan, good morning. Kay Junalin Ninyalde Crepito, good morning lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga ginpadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Open mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Kisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama. Ipo naton sa probinsya, site inspection sang DPWH ginpatigayon sa Pulupandan angot sa Panay Guimaras Negros Bridge nga proyekto. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. May site inspection nga ginpatigayon ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa papanguna sang Undersecretary nga si Emil Sadain sa baybay sa Banwa sang Pulupandan dari sa Negros Occidental. Agod nga osisaon ang lugar, may kantaran sa sining ginaduso nga pagpatukod sang Panay Guimaras Negros o PGN Island Bridges nga proyekto. Suro kay Sadain, ginalantaw nila nga antes matapos ang subang tuig 2022, makalokompleto na ang detailed engineering design kag ang procurement stage sang sining proyekto. Nabaluan nga ang Pulupandan, amo ang napilian. Agod nga himuon bilang entry kag exit points sang sining proyekto diri sa Negros Occidental. Ang proyekto pagapunduhan sang duha ka mga kamuyahan nga nakabase sa pungsod South Korea. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Si Utay Benedicto, Kapitan kuno mapisaan na Marlon Bibing Canilio, kagawad Markley Canilio, kag Ares Agda sa Barangay San Jose Sipalay. Nagamonitor man kuno si Rogelio Mayuga Lingko, good morning. Live sa Kabangkalan City. Regard lang kay Buro
Aksyon Alvin Graba. More power. Sige. Kay Huma Lumina, good morning. Kay Marciano Bugay. Tira kay Milagros Morales. Gamonitor Gyapon. O sige. Sa Barangay Maaw. Kay Domingo Barniso, good morning. Sa kay Pili Ason si Marinato Amar Barniso, pamilya sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Kay Ame Rivera, good morning man. Kay Kent Bulaca, Juanisa, morning lada. Sa pamilya Velasco Kagwanisa sa La Carlota. Good morning. Kay Hinubiba Gimbal sang Barangay Kabog. Kay Hinubiba Gimbal sa Barangay Kabog, good morning. Ba, si Jinky di Alagdon, morning kuno kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, Dokmat Mayo, Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe di Alagdon, Alma Uligon, Noel Amar, MG Season, pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, halin sa Arizona, USA. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students
nila nga lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ti ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya ti amo na guro sir madamo gid salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration.
5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Kapulisan, balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Actually, Fred, ginaresto ang isa ka street-level individual sa bypass operation sa Police Station 1, las 11:30 kagabi sa Palangka Street, Barangay 12, Syudad sang Bacolod. Ang nadagpan ginkilala kay Tommy Delfin, 32 anyos, nga residente sang Puro Kabuhi, Barangay Jess sa among nga syudad. Nakuha kay Delfin ang 8 tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson shabu, valor 13,600 pesos. Si Delfin ang priso karon sa custodial facility sang Police Station number 1. Sa iwan pa naton balita, nagdangat naman sa 22 ka tuig nga pagpanago antes madagpan ang isa ka most wanted person ranked number 10 provincial level sa kaso nga rape. Amoy ni siya si Richard de la Cruz, 43 anyos, residente sa Purok Seaside, Barangay Tangub, Syudad sang Bacolod. Paagi sa katapos ng Bacolod City Police Station 8, Barotac Viejo Municipal Police Station kag Bacolod City Mobile Force Company, madinalag-on nga naaresto ang suspetsado kagabi sa NHA Village, Barangay Panukoy sa among nga syudad. Ang mandamiento de arresto ng issue ni Honorable Rogelio Amador, presiding judge sang RTC Branch 66 sang Barotac Viejo, Iloilo, kinserbe sa 2 Setyembre 1, 2000 kag wala sang piyansa nga ginrekomendar. Sino kay Police Major Jory Puerto sa Police Station 8, ang suspetsado ang pag-udalon nga gilayon sa Barotac Viejo, Iloilo para sa nagkakaigo nga disposisyon. Balita din sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero
kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginagawa sa iyo mo. Standard time, las 5:58 na. Standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!